Sa mga winners naton sa ikaduwang weekly draw sang Swerte sa Palengke 2026 sa promo sang Bobo Radio kay Star FM, amat-amat na himos dira kay nagahulat na diri sa inyo ang inyong mga premyo diri mismo sa istasyon sang Bombo Radio Iloilo. Bastante pa inyong oras agad maghimos kay alas 9 subong aga, Hulyo 20, igahatag na sa inyo ang inyong mga premyo. Sa liwat, congratulations sa aton mga winners. Ang mga tagdaog naton sa consolation prize nga tag-isa kalibog ka pesos. Tatlo ini sila ang makabaton sang tag 1,000 pesos kada isa. Amo Sanday Maria Ana Tabangkines, 54 anyos, sang Inagdangan Sur Zaraga, Iloilo, nga nagamit sa proof of purchase ng San Miguel Pale Pilsen. Jonas Salem, 33 anyos, sang San Rafael Mandurriao, Iloilo City, nga nagamit naman sa proof of purchase nga Orocan sticker. Kag Jocelyn Gutierrez, 66 anyos, sang Trapeziaton, nga nagamit naman sa proof of purchase nga Iron Florete coupon. Ang third prize winner naton, amo si Noemi Jane Gaural, 9 anyos, sang Quintinsalas Haro, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga pure gold, daog sa sang 3,000 pesos. Ang second prize winner naman naton, amo si Ava Marie Pison, 36 anyos, sang Barangay Rizal, Pala, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga R Florete coupon, kag iyang mabaton karon 4,000 pesos. Congratulations man sa ron nga first prize winner nga si Connie Sumanghid, 40 anyos, sang Barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo, nga nagamit naman sa proof of purchase nga Orocan. Ang yama baton 5,000 pesos. Sa aton nga mga weekly draw winners nga ginpang lawag sa liwat, magkatulang diri sa istasyon sang Bombo Radio Iloilo sa 7th floor sang Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper. Sa liwan ka Bombo, ikaduwang nga semana pa lamang ini sa aton nga Palengke draw kag weekly draw sang Swerte sa Palengke 2026 promo. Sa din kabilogan nga 9 million pesos ang total prices nationwide nga iga panagtag sa bilog nga duration sa pinakadako nga promo sang Bombo Radio Philippines. Magpasakop na ka Bombo, base ikaw naman ang masunod nga magdaog kag matagan sang chance nga makabaton sang 1 ka milyon ka pesos sa grand draw.